ang pagtuon subong. Ang semanal nga pagtuon o kon pag-review sa atong nga leksyon nga ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Nga sa diin si Pastor J.C. Aragon Jr. ang chairman upod sang paghimudos kag pagsuporta sang mga membro si Engineer Frederick Linatan, si Sir Elberay Tapaya, kag si Sir Ayan Banjula, upod sa kay Roel Largado, kag si Rodel Vargas, ang atong mga estudyante nga naga-assist sa aton mga crew members. Kag sa karon nga aga, mga kauturan karon nga adlaw, pasalamat ako tari si si Dr. Victor Montaño, ang Dean sa School of Theology sa diri sa CPAC. Kag dalayawon ang Ginoo nga kami upod karon. Kag ini Pastor o Dr. Montaño para gini sa mga Ilonggo naton nga mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Hindi lamang diri sa Pilipinas kundi sa aton, labi na sa aton mga alumni nga ara sa London, sa Amerika, sa Australia, sa New Zealand, sa Japan, sa Korea, sa Middle East, kag sa diin pa nga bahin sang kalibutan para gid ini sa mga Ilonggo speaking mga kauturan nga utod naton nga mga Adventista. Aton na duko ang aton mga ulo, Pastor. Maluluyon kag langiton namon nga Amay, nagapasalamat kami sa imo sa sinigid nga tion nga imo naman kami tagaan sini nga higayon nga maka-review, makatuon sang leksyon agod nga amon ikaw mahangpan sing tulid, amon maapresyar ang imo ginhimo sa cross sa Kalbaryo, kag magamatutom kami tubtub-gid nga makita kanamon sa imong ikaduwa nga pagbalik. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Sa hindi pa si Pastor Montaño maghatag sa aton sa aton nga introduction sa aton nga leksyon, aton na Pastor basahon. Ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Pilipos 2 versikulo 2. Nagasiling siya, himun-in ninyo ang akon kalipay, nga mag-isa kamo sing huna-huna, nga may isa kagugma, nga may paghiusa, kag isa sing huna-huna. Dalayawon ang Ginoo sang aton nga sadsaran nga teksto. Sige, Pastor, let's try to now go direct to our puntos, atong mga punto. May aga sa tanan nga manugplamatik, agdalayon yun ang Ginoo sa aton nga programa. Ang aton nga lesson mga kauturan, title si Paghiusa sang Mayong Balita. Yari na kita sa lesson 3 sa aton nga leksyon. Kag ini nga atong lesson mga kauturan, na focus ini, nakasentro ini sa Galatians chapter 2 verses 1 to 14, in which sining lesson Dok Tomado, makita naton nga dako gid ang panimbasog ni Pablo nga ma-maintain ang unity. Ang unity sang iglesia, kay nga man kung aton tun-an dito pa lang sa kapitulo 1 sang Galacia versikulo 7, nakita na naton dito nga may problema gali ang simbahan ng iglesia. Dito nakigihambal ni Pablo nga may ara sang mga tao nga dako gid ang ilang panibasog nga may ara sang disunity sa simbahan pinaagi sa pagtudlo sang sala nga doktrina, kag ilang ginakusar si Pablo nga ang mensahe nga iya nga ginadala hindi pareho sa mensahe nga ginadala man ni Pedro kag sang iban pa nga mas apostoles. Sa sini nga leksyon ato na makitaan mga kauturan nga why gid ginpabayaan ni Pablo kundi dako gid ang iyang paninguha nga ma-maintain ang unity sang paghiliusa sa sulod sa iglesia. Yes. Okay, so amo na mga kauturan ang aton introduction kay mga kauturan sang ligad nga semana ato natun-an nga si Pablo ginaakusar sang iya otoridad. Nga nag-apostolis siya nga hindi siya membro sang 12 ka mga gintutunan ni Kristo. Kag ang iyang pagtudlo nga wala na sirkumsasyon. Si sino na lang sulod na. Kag ang pagtuo lang ang makaluwas sa tao. So na misunderstand siya sang mga kauturan. That's why
amo ni ang iya paninguha sa Cebuano pa imong nga gigamit ka na panimbasog. Panimbasog. Paninguha ni Paninguha. Pablo nga painsindiya ang iya nga punto kag ang bag-o nga mensahe nga iya ginadala halin sa kay Kristo. Mga kauturan sa aton Domingo, Pastor, ang pag-importante sang paghiliusa. Paghiliusa. The importance of unity. Si Pablo, mga kauturan, nag-plead, nagpangabay. Nga mga utod, sa ngalan sa Ginoo, sa ngalan ni Kristo, nagapangabay ako nga wala tani isang pagbahin-bahin Bahin-bahin. sa sulod Sa sa iglesia. Pastor, hindi bala mahapos sa kay Pablo, ini nga mga nga buluhaton. Oo, sang ligad pagid nga simana aton natunan nga hindi ni plano ni Pablo nga mangin mensahero siya. Kaya ang iya tuyo pamatyon niya gani ang mga Kristohano nan. Galing kay ti ang Ginoo ya may lain nga plano para sa kay Pablo. So amo na nga naninguha gid siya, nanimbaso gid siya nga pangabaya nga tani wala lang pagbahin-bahin. Apang hindi mahapos mga kauturan. Kay ang iya nga tuyo diri kay ang mga kauturan na misunderstand siya kay abi nila si Pedro lain ang pagtudlo ni Pedro. Ato na matun-an dugay-dugay. Oh, kag iban nga mga apostoles abi nila lain niya. Oo, kag bag-o niya strange, totally strange sa ila ang doktrina ni Pablo. Gani mga kauturan. And then another thing, naghambal sila nga ang imo pagtudlo hindi na halin sa Dios. No, amo nang akusasyon sa iya. Labi na ang mga Hudiyo. Kay nga pastor, ang mga Hudiyo nakabalugi sila nga sila mga pinili sa Dios. So ara ang katipan sila di covenant ginhatag sa ila. So they were thinking ila yung pangununa nga sila gid ang pinasulabi sa Ginoo. And here comes ipasudlon mo ya ang hindi tumuluo. Nga imo ya paintrahon sa grupo sang mga covenanted people, mga katawan nga may pagkatipan sa Ginoo. So, do amo na ang problema, Pastor Dira. Oo, Doc, I totally agree with you nga dako gid ang paninguha ni Pablo sa ginatawag nga pag-iusa sa sulod sa Iglesia kay makita naton diri sa 1 Corinto 1:10 pakato sa 13 nga siya nagapangabay sa mga autoran nga ang mga autoran wala gid sang kumahimo lang wala sang bahin-bahin division kag kinahanglan they should be in one mind, okay? They should be in one mind. So gani amo ni ang luyag ni Pablo apang ato natunan nga sa Galacia may ara sang charges, may ara sang akusasyon sa kay Pablo Doc nga sa diin sa ginhambal mo kaina nga sa diin si Pablo ginakusar nga nagatudlo siya sang lain nga hindi halin sa Ginoo. Hindi halin sa Ginoo nga pagtulunan kag ang iyang awtoridad hindi halin sa Ginoo man no. Kag ang gospel nga ginadala hindi man kaangay sang mayong balita nga ginadala ni Pedro. So sa sini gindipinsahan ini ni Pablo. Gani sa pagdipinsa niya, nag-cite siya sang experience. Ano ini nga experience, Doc? Ang experience ang nasiling niya 14 pocos o menos 14 ka mga katuigan naglabay nga ginimbitar siya dito sa Antioch. Ang Antioch amo ang first city nga sa diin ang Christians gitawa ang mga believers, mga sumunod ni Kristo gitawag Christians, follower of Christ. Dra gina nagsugod ang word Christians. And until now Christians kita. In the sight of Muslims and other religions, we are Christians. So nagsugod na sa Antioch. So dito sa Antioch, siling ni Pablo 14 years ago. Amo na ang you were surprised nga nagwali ako nga wala na sing circumcision. Hindi na dapat ang circumcision. Kag magtuo lang kita kay Kristo. Ti after sina amo lang gyapon ang ako niya mensahe. My message is still the same. Wala nagliwat. Amo lang gyapon kay that is the truth. Ang punto di pastor nga si Pablo nagpangabay nga maghiliusa kita but not compromising the gospel, not compromising the truth. Nga ang mensahe niya amo lang gyapon halin gid sa una. And then he defended. So ang kalain pastor kay maghiliusa kita kag mag-submit ako sa imo teaching. Nga nahibalan ko nga imo ya pagtudlo hindi amo bisan hindi amo tungod lang sa paghiliusa maupod ko sa imo. And that is not the focus. That is not the intention of Paul. Nga
pareho gid siya kita teaching kag despite mag-isa gid kita because in unity there is strength. Okay. Oh. So sa amo yung galing na tabo no nga ginaatake siya sa mga Yeah. Oo. sa mga iban nga Kristiyano sa iyang panahon. Kay nakita nila yang dawlain niya ang steps, dawlain niya yung mga tikang ni Pedro. Na ti siling nila lain man si Pablo, lain man ni kay ti mabalaan ta ni karon sa ulihi nga si Pablo nagupod-upod to sa mga pagano sa mga hintil pero nagsipak siya, nagpalagyo siya in order for him not to be misunderstood in which ato na mabalaan nga gin-condemn na ni Pablo. Okay. Ang circumcision pastor sa aton nga Monday and the false brothers ang mga butigon nga mga kauturan nga nagaakusar. Ang ilang nga punto pastor sa ini nga Monday nga leksyon nga ang circumcision as what you have said nga amo siya ang sign sang pagkatipan sa Ginoo. Labi na sa panahon ni Abraham nga ang mga katawhan, ang mga descendants ni Abraham ginpangtuli sila, ginpang-circumcise sila as an outward sign or evidence that there is a covenant relationship with God and Abraham and his descendants. Ti ang mga Hudiyo nagkakabig sila nga mga descendants sila ni Abraham. Okay. So ina nga klase sang pagtuo nga pagtradisyon ara gyapon sa ila. Nga amo ang nagahatag sa ila privilege. Pinasahi sila special people among the rest of the nations in the world. So ara na sa ila. Di dulaon mo na pastor nga klase sang sign do kabudlay sa ila sa mga Hudiyo ilan abayaan. Nga amo lang na iya ang isa sang mga importante nga mga outward show nga sila may pakighiusa, may pakigtipan sa Ginoo. Here comes Paul nga nagawali nga wala na. Ti kabudlay sila. Kabudlay dawaton sining mga klase sang Kristiyano ini mga Christian Judaizers nga dulaon atong ritual, atong pagtulunan nga gintudlo sa ila nga amo na ang outward sign of the covenant relationship. Apang ang problema dok kay gusto man nila nga ining outward sign i-impose man sa mga hintil, no? Impose sa mga hintil nga sa diin si Pablo nagpamatok gid sini kay tan-aw bala imagine ang mga Gentile believers nga tani hilway na sila sa mga kabudlayan apang kahiol kung silong ko pa kahiol bala nga maghalad-halad ka magbitbit ka magguyod ka sa imong magkadto ka sa bukid maniro ka to sa mga pitaw kag mga tamsito para lang imong ihalad. So dira daw na kabudlay sang pag ini bilang ginasiling old Carabao learns new tricks. Nga nanigulang ng mga Hudiyo, dason tudloan mo sang bag-o nga mga ideya, kabudlay sa ila mag-acceptar. Okay. So amo na natabo so gani na misunderstood nila si Pablo sila abi nila nga ginaatake ang ilang pagtulong. Actually ang ginapahamtang lang diri nga Pablo nga lain naman ang context na nga grupo sang tao yung ginawalian ko nga mga hintil hindi nakakinahanglan sini kay they receive the freedom in Christ. So amo nga pero another doc isa ka punto pagid wala si Pablo nagasiling hindi manami ang mag-circumcise. Wala siya kondenar. Pero hindi himuon nga entrance o kon alagyan para lang mag-Kristiyano sila. So hindi na siya himuon nimo nga blocking o kon balabag. Nga kung hindi ka magpaamuni, hindi ka magpa-circumcise, hindi ka di mo sulod sa among simbahan, hindi siya pwede mahimo, hindi siya madawat nga Kristiyano. So amuni ang rason na Dok kung nga ama nagpamatok sini si Pablo. He's not against with the teaching, but he is against the imposition. The system i-impose ini i-impose na. Do makita nato the covenant of works naman ni siya kay nga aman imagine
para mangin Kristiyano ka, kinahanglan gid nga maagi kasi ni. maagi kasi Well, in fact, it's justification by Yes. faith ang Ang ginahambal ginaplasta, plastar ni Pablo dito sa diri sa Galacia. Okay. Sa Martes, Doc, ang isa pagidi nga ang paghiusas ang pagkamatarong. The unity in diversity. In diversity. I mean, sa pagkatuhay, Ang paghiliusa sa pagkatuhay. Pagkatuhay. Oo, yes. Ang punto diri ni Pablo, Pastor Montanio, is that nga may mga butigon nga mga kauturan nga nag-inject sang ideya nga ang mga hintil magsunod sa mga practices sa mga Hudiyo for them to become followers of Christ. Na dira si Pablo nagasiling ang freedom, ang kahilwayan. Kahilwayan. Ang kahilwayan base maapektuhan nga imbis nga tawhay na makadto ka lang kag magtuo kay Kristo magsunod ka sa iya karon ipaagyon ka anay ikuanon ka anay kung sa ano pa ma-inisisyon ka anay o magpatuli ka anay magpasirkom ka magsunod ka anay mag-obserbar ka sa lati oo sa mga bulan sa mga ano pa nga mga halad-halad ang imubuhaton gani siling ni Pablo wala na ina tanan mga buhat sang kasuguan nga hindi na dapat. We are now free. Hilway na kita dira kay Kristo kag siya na lang ang iya dugo nagtinlo kag naghatag sa aton nga siya ang nagtuman sini para sa aton. Matuod na Dok, imagine bala kung aton tanon kung i-require sini ang mga ang mga hintil but silingon ang ilang nga devotion dira kang Kristo kinahanglan dugangan pa sang lain man nga devotion nga kinahanglan may ara pagid nga may ara pagid sang tuli may ara pagid sang iban pa nga mga pagsulundan so freedom in Christ means ang ilang nga bala ang ilang pagpanimahon kay Kristo it should be unhindered wala sa nagaupang sa ilang nga devotion sa Dios it should be free free sila nga makakadto sa Ginoo open sila nga wala pa sa nagabarikada sa ilang iban pa nga mga pagtulunan. Kanami sa imo word unhindered. Hinabalang nagaalagad ka lang ang duay ka na singgin problemahan pa. Uy, way ko tumahimo man. Balik ko anay kay way ko to kapanguros. Ay, dali lang gid anay kay way ko to ka kapanghusay. Oo. Na amo nang ginatawag nga unhindered. Nga daw wala ka sang ginaproblema nga wala mo ma-fulfill, wala mo mahimo before you come in and worship God. So amo na ang naduka ni Pablo. Nga masiling ang mga hintil nga ay dali lang gid wala gali ko ma-circumcise magwa ko anay kay mapakato sa. Nan. So that's the word unhindered. Amo na. Okay. Ang sa Wednesday, Pastor, kag sa Thursday, ara dira ang kasadya gid yang nahitabo. Nga it was not just easy for both Peter and Paul nga sang nahitabo dito sa Antioch. Ano ang natabo, Pastor? Ano ang sitwasyon nga tabo nga daw na nagka-problema sila diri bitagaan mo sila sang gamay nga background. Kag amo gini ang nahimo nga dako nga contention between Paul and Peter. Okay. Ano natabo dira dito sa Antioch as what we have said, Pastor, nga ang Antioch amo siya ang una gid nga syudad where the followers of Christ were called Christians. Mga Kristohanon. Kag ina siya ang Antioch is a Christian church of both Gentiles and Jews nga naghiliusa despite nga wala pa gid masulbar ang contention between sa ang issue bahin sa circumcision and by faith alone. Pero natabuan kay si Pedro, Pastor, kung aton man kanon pareho ni sila ni Pablo mo nga sa council in Jerusalem sila na nag-agree na nga agree na sila nga wala na circumcision kag ang pagtuo lang kung paano nila trataron ang mga hintil how to deal with the Gentile believers. So both of them have already that kind of agreement or it was being sealed in the Council of Jerusalem. May pinirmahan na sila. Apang may ara sa konfrontasyon pagkatapos nagka-problema. Ang naitabo amo man ang mensahe ni Pedro. Nagkadto siya sa may Antioch, nagkaon siya upod sa mga hintil. Upod sa mga hintil. Until nga nag-abot ang mga Hudiyo
nga nagsulod man ang Hudiyo Oo. sa balay ito nga gakaon si Pedro upod sa mga hintil. Okay. Kag nagnayanghag sila daw natin, oh Pedro ara ka na. Oo. Hindi ka na bagay. So, Ang natabo si Pedro man daw medyo nagkulo. nagkulo Kag siya. nagsilipot-pot, kag Amat-amat man siya nga nagmatamat sa nag-withdraw guwa. Nag-withdraw. okay. Oo, para lang nga hindi siya ma-misunderstand. Nga hindi siya masaypan. Nga nag-upod siya sa mga Hudiyo. Kag ina nga klase sang aksyon ni Pedro, wala naluyagan ni Naluyagan Pablo. ni Pablo. Oo. Kaya daw ginapakita niya balang uy, amo niyang kultura sang mga Christian Judaizers, amo niyang kultura nila nga wala sila gahalubilo sa hintil. Kaya ang pagtanaw nila sa hintil daw mga socially unfit nga mga tao. Gani tungod sini makitaan mahibalaan sa mga hintil nga uy may problema ni si Pablo sa amo naw. Anong rason nga nagsipara siya? So si Pablo daw nadala sa ilang kultura. Kusog kayang kultura sang sini mga Hudiyo nga Kristiyano nahanungod sa ilang pagtulunan sa mga hintil no nga nakadala naka-sway man sa kay Pedro nga mag-withdraw sa Kaya ilang isa grupo. pagid nga na-misunderstand sa mga Hudiyo si Pedro. Nga nagakaon sang mga pagkaon sang hintil. Oo. Nga higko ang pagkaon nga pero ti aton dumdumon nga sa tanan nga mga disipulos kag apostoles si Pedro amo ang may special nga mensahe halin sa Ginoo regarding sa pagkaon. Oo. Ato na dumduman nga sa alas 3 ang hapon dito sa may Jupa sa babaw sang atopto sa babaw sang balay dito si Pedro gapahuway kag may nakakita siya sang palananamon nga ang tanan nga sapat nga nagaginbutang sa habol nagapanaog kag ang tingog nagasiling Pedro tindog ihaw kag magkaon nga ti siling ni Pedro wala gid ko iyakan di ko na magkaon kay way ko na ti katatlo gid siya ginpuwersa kag nagbalik to ang palanamon kag ti kabalo kita nga pagkaon to pero hindi to siya pagkaon kundi ang tao nga Ga-refer to ga-refer sa na. mga tao Mga ang katawan hintil. ang mga hintil. Nga natinluan. Nasa diri sa diin naghambal ang Ginoo hindi pagkabigon ang mga hintil nga mga mahiko kay sila of course object man sila sa gugma sa grasya sa Ginoo nga makaangkon man sila sang kaluwasan. Okay? So, So ako- kay balugid si Pablo sini Pedro sini. Yeah. He could have known it better na dapat amo ini ang dapat nga pagtratar sa mga hintil. Amo gani na nga natingala si Pablo. Oo, amo gani dako gid Oo, katingala nga tingala nga amo na Pedro, ikaw nakabaton ka special mensahe lang sa Ginoo. Dason amo nang imo ginhimo. Oo, na ti ang siling ni Pedro hypocrisy na hypocrisy, Pedro. oo. Nagpaka karon ingnon ka Karon kun sa ingnon, Cebuano pa nagpalupa kilala ka nga amo ka na pero hindi magali among join imo ginhimo. sa amon pero Oo. ang imo tagipusoon na layo manggali gihapon. Ang akusasyon ni Pablo nga if there is a person nga tama konbiktado sa pagwali nga mga hintil tinlo na ang mga katawan bilog katawan tinlo na it is you Peter. Oo, so nakita naton nga si Pablo grabe ang ano niya, nakita niya ang reaction niya. Nakita niya sa ginhimo ni Pedro makadivide gid ini sa iglesia. Sa Ang pangalan iglesia. ginhimo ni Pablo, he directly confronted Yep. si Pedro kag gihambalan gisaway gid niya no. Gisaway gid niya kay gusto maluyag gid ni Pablo nga ma-maintain ang paghiliw sa iya even to the fact nga iya nga sawayon. Siguro Sawayon gid niya. pagsaway ni Pablo sa kay Pedro nagpalamuti guro si nagpalanggituom guro si Pedro no nga nahuyan siya wala Nahuyan niya na mula ng git-o nga ng palamuti. siya ang gitagaan sina nga mensahe sa Ginoo pinagi sa tong vision karon siya pa ang number one nga amo na pastor kadto kita sa aton last sa Thursday naton Thursday lesson. nga leksyon. Okay. Ari ang concern ang daw medyo pangamba kung sa Tagalog pa. Pag pangduha-duha ni Pablo. Nga ano ang mahitabo kung hindi niya ikomprontasyon. Hindi niya ikoreksyonan what will happen next. Amo ni siya ang aton Thursday lesson. nga leksyon. So as what we have said nga dito sa Antioch may mga serious nga
contention between Paul and Peter kag iban pa nga mga teachers sang mga sumulunod kag mga disipulos, mga apostoles dito sa Ano gid bala ang concern ni Pablo Doc si diri sa kwan sa Thursday lesson naton nga gusto niya nga mapaalinton sa aton you see sa ang mga hintil ara gyapon ang ilang national pride of being covenanted may katipan sa Ginoo. you mean ang mga Hudiyo? Ang mga Hudiyo, yes, ang mga Hudiyo. Nga na Kristohano na. Okay. No, they are already followers of Christ. Bro, Okay. nagapabilin gyapon ang ilang pride bala, Okay. ang ilang ano ning Spiritual national pride nila. Okay. Special people Special sila, they had people been sila. chosen since until now. Halin sa kay Abraham pinili sila kagamo na nan. Ti dason area ang mga wala bili because sa mga Hudiyo ang mga hintil wala bili way kaluwasan karon ipaimpunon sila do kabudlay bala sa ila yes nga may nakaimpon sa ila nga ila ginakabig nga higko Okay. Pariyo bala kita nagabarong kita dayon may masulod may patunga sa aton diri nga halin sa talamnan perti ka higko. kahigko ti kita do medyo ay manimaho kita kag maano kita do amo na ang sitwasyon sa mga Hudiyo. So ang concern ni Pablo is that nga ini-impose masiling ang mga Hudiyo masiling ikaw ako Hudiyo ikaw Hudiyo nga to gwa anay to ilis to anay to pag barong anay ti ano mo na kainang tao na wala iya barong. So, ang concern ni Pablo nga hindi dapat ini-impose sa kada ang isa right sa bilog. self-righteousness sa mga Hudiyo impose man sa mga hintil. O kabigon ang mga hintil nga second rate Christian Yeah, sila that's a good point. Sila first class First class. kag ang mga hintil second class do kaangay sila. So amo nang concern ni So, ang nadlukan Pablo ni Pablo nga amo man ang himuon sa mga hintil. hintil. Okay. Nga they will do what the Jews are doing. Okay. Nga maghimo sila what the Jews. So kung himuon na may ara gid sang disunity. Yep. So Hindi kung himuon na aside sang kada from isa. disunity, ang mensahe ni Pablo hindi na matuman. Okay, Nga by faith alone. By faith alone. Nga ang pagi lang sa pagtuo not by works. Hindi ka magtuo, hindi ka magtuman-tuman, hindi ka mag-ritual na amo na ang ginamin ni Pablo nga hindi na dapat buhaton. Okay. So nahadlukan siya nga basing mga hintil magsunod man sa mga Hudiyo sina nga konsepto. So kung muna nga concern ni Pablo, concern man nato na subong sa aton nga panahon nga hindi man nato tan-awon ang aton nga ang isikip pareho naton nga daw mga second class, third class sila tungod kay Adventista kita kay bag-o nga mga Adventista. So dapat alalangay kita sa at the foot of the cross everybody is equal. Equal gitanan kita. Nga sa sulod sa iglesia sa dito lang kamuya dapit kay doctors na dream Hindi gid dapat mga professional hindi gid na dapat no. Isa gid kung kisa bala ara bala nga mga doktor mga kondra gusto bangan sa panahon palagid pastor sang kwan panahon sang patlak mga fellowship no kaluluo ito yung mga ordinaryong tao to sa kilid dito gaba sudan sang ginamos kag kwan will as mga doktor to will attended and will entertained by the church so dapat hindi gid pakita sang kwan sang ano no partiality kung kisa lang kita nagabot man sa aton nga daw kanami man nga gina-entertain kita pero at the expense of those nagatanaw nga mga ga-obserbar nga mga kauturan. So, kanami gid nga mensahe sa atan. Okay, so Doc, at least na kuan naton ang mga major nga mga points ang aton nga leksyon, mga kauturan amo ni siya ang paghiliusa sang maayong balita, the unity of the gospel. Nga pinaagi sa mayong balita, there is no second nor first or third class. Okay. Yes. So, despite nga gahuna-huna ang mga tao nga si Pablo kag si Pedro Lainia, but they did not understand nga they have the same message. Galing ang pag-practice lang nila, ang paghimo ni Pedro hindi lang ayon sa sakto kita ni Pedro. That's why si Pablo wala na huya. So kung
Oh, that's why mag-reprimand So, kag kung- magsalanta kag kay Pedro. So from that time on siguro time on in the live happily ever after. In the live happily ever after. They have to be true to the gospel. After sila mga kauturan salamat to the gospel. Again, hindi na siguro na mga kauturan salamat pero hindi namon siguro may natunan kita sa again ginang tanan dokumentan kita salamat gid ato ni doko siguro na hatagin ang tanan sa liwat nagapasalamat ato ni doko sa imong kaayo ginang tanan nga imo kami pero agaan Ginoo sa leksyon imo kami ginpahango Ginoo sa imo ginpainsindi ang imo nga mayong balita ginpainsindi ang imo Pablo kabay pa nga manginamon man ni kag amon leksyon man sa karon nga amon man ni kag salamat nga imo ginsabat amon pangadlaw salamat Jesus amon manuno amon pangamuyo amen Amen. pangamuyo sangal salamat amen Amen. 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 salamat ala ni Jesus nga amon